Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanag. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Ikaulog na na'y sa bisan
Mayong hapon naman sa itong mga palangga ng mga tagpalamating. Itong pagpagamusta sa inyo, tanan. Ano na kamodera, ha? Sa kutob sa malabutan, sa papangalaga ni Tito Wilma karon nga hapon sa This Is My Life, Huwebes ni Edisyon, Agosto 20 to 2020. Ano, Tito Wilma, mayong hapon. Kaya ano na, kamusta ka matyagan? Kamusta? Busog na? Kaya nakapaniyag na? Ang ibang dedo, wala pa yaho. Sige, go lang, anak. So, sa atong dira, mga kabataan, nga nag-upod sa tagsa kapuloyan, sa mga aralan, nagapabiling sa atong tagsa kapanimalay, go lang kita kag maghalong, pero kinahanglan buligay man, anak. Magbinuligay kita sa atong mga hilikuton sa sulod sa atong panimalay, ang pagpanghimo, siyempre, ang pagpanglaba, hindi nato nila pagkalipatan, mga anak, damo na kamo natunan kaya kamo sa balay ugtas kamo kay hindi kamo kalagaw, di ba? Amo man ang ugtas ang lola or lolo, tita or tito kay sa mga iloy usod amay nga ara sa aton panimalay, ha? Magluwas pagit sa aton man salaligan sa tagsa ka puluyan kung ang dinikanan nagatrabaho, sa iba naman nga mga work from home ba kabudlay titawi kun ara kagali sa balay. Kaya nga ang imong atensyon, hindi ka makapokus sa imong trabaho. Kami, may gasyagit ni chikiting. May nagadistorbo sa imong amugid na. Ginahawa na ko nito para hindi na istorbo. Pero go lang. No choice kita. No? Kag, pasalamat na ng iban niya Iloy, di ba? Nga work from home, kag ang ila kabataan nagasugod niya sa klase online, si ila man mag-guide ng ila kabataan, maswerting mga kabataan nga nakaangkon sa ginikhanan nga matutom nga nagasipan sa inyo. Kag makahibalo sa inyo mga leksyon kag kung anong dapat nga itudlo sa inyo nga mga maayo iya. Pero may mga kabataan nga masiling naton makaluluoy man kay siya makon mo paano busy nagalibog man ang ulo sang tag sa kaginikanan kung anong mahimo nila para sa ila kabataan, especially sa ila pag-eskwela subong iya sa ginapangatubang nato nga pandemic ang COVID-19, no? Makamit lang ang COVID-19, aga ko riet na gid ko iya. Sabi saan magkainano, kay tiwala sang hindi iya na naapektuhan kini nga virus nga ini makamamatay. Wala labot kini ginaatubang naton kadamo pa. Na? Damo pa sa nga mga problema nga aton mga ma-encounter, especially sa aton palibot. May ginapatay diri na ano na lang. Ang krimen, hindi gihapon. Ang druga, aray gihapon. Sinatsanay, aray gihapon. May linog. Gusto. Pero isa lang ang hambal ni Tito Wilma. Tanan kita, sa nahambal na natin, sinahanglan. Magapadayon kita sa pagpangamuyo. Ako yan, hindi kumatakaan, di ka mahambal. Kumara naman sa kulit-kulit. Nabla kay tawi, adlaw-adlaw. Gahambal din natin, di ka malipas sa pagpangamuyo. Oo, mga anak. Sinahanglan. Isang paano. I don't know kung ginahimo nyo itong hambal na ito ni mag-pray kita every 12 noon, adlaw-adlaw, sa Hail Mary, pinayal sa mga Catholic believers. Pero sa iban, bisan hindi man amo inaiya basta makapangamuyo kita kaya makaampo kita para man sa itong safety kanan kaya matapos na ang kanan. But anyway, okay lang na Tito Wilma, padayon kita, relax lang kamodera. Siyempre, atong kamulingawon sa sininga hapon sang aton matahom nga nalang sunod. Ang sulat nga aton ng pagabasahon sa inyo ba via messenger. Yes, ang ma-share naman ni Tito Wilma karon nga hapon, ano naman, unamit bayabas, no? Nadugduman ko ano paging pangita kong kiyad ang bayabas, namit ang bayabas, kapin pa kong Bisaya. Muna istoryahan ta karon. Kag syempre, aton tagsaman ka, zodiac sign para man sa aton horoscope karon nga adlaw. Ha? Ang update anay sa panahon, kasi araga panilay naman na aton nga kalangitan, no? Dugay-dugay man nalisihin naman na siya. Magadulot naman sa mga pag-ulan-ulan, syempre, ang habagat. Kag ining low pressure area. Amo nang ginamonitor, kaya ginabantayan sa karon sang pag-asa. Ang low pressure area nga ini na Siplatan, ara iya sa kalayuan nga 30 kilometers north sang Dayet Camarines Norte. Kag apektado man sa habagat ang western section sang Bugos nga pungsod. Di magsiling gani nga western section, dala naman kita dira, di ba? Metro Manila, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, Central Luzon,
Bicol Region, Calabarzon, ay Eastern Visayas. Magal-umon nga kalangitan, may laptalap man nga mga pag-ulan. At sa ato naman, diri sa Western kag Central Visayas, kag Zamboanga Peninsula, magal-umon nga kalangitan, laptalap man nga pag-ulan, pero may pagpanaguom, inatungod sa habagat. Kag sa nabiling man nga bahin sa Mindanao, localized thunderstorms naman, ang ila dito ma-experiensyahan. Apan suno naman sa pag-asa, tubtubwas. Tubtubwas, makabatsyag pa sa mga pag-ulan sa atin pong tungod sining low pressure area. Isang Sabado, kag Domingo, sige na sa ligan, nga mangin maayo man ang dalagan sa atong sinipanahon. Kay na sang aga, tinang matulutong kay, nakita man natin na ay kanami sang kalangitan, no, sa bahin mula sang butlakan sa atong adlaw kaina. Kay pinagpakita sa mga 5:43 nga ang kasanag wala yan nagapula-pula kung ipagisin ko ay mabunaw ang panahon karon nga adlaw. Kay magatunod naman karon alas 6 just 6 sa kahaponanon or kasi sidmon hapon gabi na Tito Will mag alas 6 mo, no, di ba? Okay, Tito Wilma, siguro too much na sa aton sa ni COVID update. Kabaduman kita, ari pa kita gihapon sa idalom sa Modified General Community Quarantine. Masunod lang kita gihapon sa ginapatuman nga curfew diri sa Dakbanwa sa Bacolod. Sa aton man mga kaiping ang kabanwahanan kag kasyudaran, kamo may mga protocols man nga ginapatuman dira sa inyo kag mga restrictions, di ba? Diri sa among sa Bacolod ang curfew early pa, alas 8 sang gabi tugtog alas 4 sang aga. Kag syempre ang pag-requirement sa paggamit sa face mask, face shield, na social distancing, kag frequent hand washing, pagpangugas bisan kamot, kung magwa sa aton balay ni katuan, balon, alcohol, kung pwede pa lang, sanitizer, kung may ara man, extra careful. Pero kung doon hindi man importante, hindi kita magkatakawag-kabag sa isabiling kasi surut sa aton balay, di ba? Okay, Tito Wilma, kag ang aton global records ng COVID-19 kung update ang paghahambalan ang mga infected or confirmed cases sa bilog na kalibutan. Nag-amat-amat na siya, ha? Lapit na siya sa 23 million. Kaya nga, 22 million point up, 0.5 na mo. Pwede mo na sa round off the top 5 and up na, di ba? 22,556,341 ang confirmed cases. Dito sa atin sa Pilipinas, syempre, ang confirmed cases is 173,774. Kag ang nami lang bala kay kung pamatian naton confirmed cases sa Pilipinas sa COVID-19 is 173,774. Ang mga naka-recover 113,481. Doon nami pamatian kagamay lang man. Kag diri sa atong sa syudad sa Bacolod, ara man gihapon padayon adlaw-adlaw may ara gid report. Ginapangamuyo ta magpwede man kung subong adlaw wala pero hindi nato malikaw. That's why nga padayon kita nga nagapanawagan sa mga Bacolod noon na himuon naton ang nagakadapat. Kaya nga nakalabot na confirmed cases diri sa atong sa Dakbanwa sa Bacolod sa 604. Kaya nagdugang kahapon 52. Sa probinsya ng Negros Occidental, 674 na ang confirmed cases. Kaya nagdugang kahapon just 7. Diba? Okay, Tito Wilma. Pero abi ninyo balato sining COVID-19 ngayon coronavirus na ini. Ang aton Bangko Sentral ng Pilipinas, amo lang yung mention ko sa inyo, may pahanumdom ang Bangko Sentral ng Pilipinas sa aton nga publiko. Kung pwede, kung hindi ta paghugasan sa laundry soap, habon, panglaba, alcohol, bleach, kag iban pa nga chemical, ang banknote, kaya nga may posibilidad na maguba ini. Ang balser nga BSR, Bangko Sentral ng Pilipinas, gina-considerar ini bilang act of mutilation o destruction of Philippine currency. Kag may posibilidad nga kung pwede ka mo nga patagan penalidad sa idalo man sa Presidential Decree number 247.
kay kabalugid kita kadamo sa mga Pilipino subong niya hugasan ang kwarta o kung ginapaagi, disinfection ang mga kwarta para malikawan ang paglapdas ng virus. Amo nang imbis nga hugasan ini, gamitan naman sang iban sang nagkalain-lain nga chemical. Okay. Hindi ganyan sundo na lang ang proper hygiene, kagpensaron na lang yang papareho sa mga bagay nga mas kami man nga ginauyatan sa nga kamot. Kita pwede kita makapanghugas kamot pagkatapos natin mag-uyat kwarta o kung hindi kita pagkauyat ninyo pastor sina hindi ta mag-uyat sa aton nga nawong o sa aton guya kung nakauyat ikaw sa kwarta. Pero may nakita gid kita na iyabala mo sa may ATM machine of siya ang tao yung mo article kit naman si tawi pero hindi tuod na nag-ano siya paghalin sa ATM machine pagkatuyo sa salakyan ang sisa nagsaka ang iyang ang kwartang ginauyatan niya ray ATM ginsprayan niya tapos iya dapa ginsprayan niya man sang alcohol duhol sa iya salakyan tungtong niya tapos iyanay kamo paport kita mo na ang pagka curious ang tao sa COVID-19 adala sobra man niya pagalong pero hindi nato ginaiya mapunta tagsa sa atong pero nagapangabay siya no ang aton Bangko Sentral ng Pilipinas nga hindi ka tagproyhan sang alcohol ang kwarta na pag ilain iban pa din yung mga chemical para nga natinluan ang kwarta noon talaga sa aton sunod sa ila na okay lang Tita We ina lang ang ma-share ni Tita We ya karon nga hapon syempre ang aton nanay matahong nga lalantunon nga igalingaw sa inyo halin kay Eddie Peregrina si Lovely Flower. Banwa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon madayon aksyon Eddie Peregrina to Lovely Flowers bugay yung mga itong sa senior citizen kabalog ko sa inyo anyway sa nagpagabay gid sila nga bahanon gid ni Eddie Peregrina for sure nga nangin malikhayon kamodera nga grupo na sa mga senior citizen mo hangal hello lang kamodera salamat gid kag siyempre sa aton mga kauturan nga
nagakinahanglan or magakinahanglan sa mga matahom nga bulak, ara lang Tita Wilma din, gani, ara lang sa likod sa Bacolod Bay Center. Ferrero Street inadira. Dahamtang ang Johnny and Christine Flower Stand. Ara dira si Maymay o Consitintin. Pero, sa subo nga pandemic, pwede ka mo iya mag-contact sa ila sa cell phone number 0930-959-2828. Again, 0930-959-2828. Pwede yan. Amo na lang na kay kamudlay. Labi na kung nabudamo, kinanglan ninyo dala arrangement. Pwede din ninyo sila mag-contact. Okay? So, relax lang anay. Dira mga palanggan natin ng mga tagpalamati. Si Tita Wilma magabalik. Pagkatapos mansang sila natin ka mga importante nga mga commercial. A public service announcement from Safeguard. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient nagatanyag sang real estate loan, car loan, track corner LN Agustin Drive. Okay. Tapyaw kita sa itong sa mga kauturan, nag-upod sa itong sa Facebook Live. Mayong hapon lang dira, at nag-upod sa itong ba. Nining maluma yung hapon sa inyo dira ni Tutularin. Salamat kid. Kay Marlene Diaz. Yes, kay Giselle Franco, Vincent Chavez, ara kaman work from home kaman. Mayong hapon lang dira sa ipupulman kay Nanay Norma Chavez. Kay Maria Luz Grijaldo Magpunat, mayong hapon man. Wow, tiyan na abi, no? Okay lang na. Importante is nagawin of the night, dira Tita Wilma. Gandang hapon, ask ko lang, nakaban pa ba ang Bacolod para sa mga alasay halin sa Luzon? Yes. Wala pa, no? Wait lang tas ang go signal kung saan o sila nabatiyan tato mo, probably, no? Ulat-ulat lang kita, no? Giselle Frank, good afternoon to panamyaw lang ko sa mga anak ko, kay Juan and Small, good afternoon. Tita We, maulanon nga hapon, God bless sa inyo, stay safe always. Kung sa inyo, gaulan dira. Diri sa amon daw, malam na daw pa lang sa inyo. Wala na sa amon daw pa lang. Okay, kay Ray Ann CM, magalumon nga kahaponanon sa imo Tita Wilma, palihog lang dira tamyaw sa akon amiga, kay Liza Navarro Diaz, kay Lani Diaz sa Kawayan Subungan, sa akon pamilya sa Kabangkalan, Mama Diving, Tate Ramon, kag sa tanan nga nagapamati sa imo program. God bless. Salamat gid Ray. Virginia San Antonio Olpinda, sakto na ito Olpinda, good PM dito watching from Celine Homes. Salamat. Balamor, thank you good Virginia. Armand Regalado, good PM, tapakikwit lang kay Mrs. ko Dina or Dina Regalado sa Barangay Kamang-Kamang Isabela. Biskan ari ko di sa Valenzuela, Metro Manila, naga-monitor Operation Radio Bacolod. Salamat tawe. Okay, welcome. So maghalong kamandera. Kay si Nad's Job,
Non-stop, Inday, good afternoon, salamat man sa pag-upod. Kamusta lang sa imo, kay manang Betty Lau, na? Ikis mo gid ko kag-ihag sa iya, miss ko naman siya, na? Kay Cart Razel, na? Kay Cart Razel, tawi good noon, happy birthday lang sa amon barangay Captain Araceli D1, kay Kagawad D. Glenda Placido. God bless lang, nagatamyaw si Kagawad Razel Ripora, salamat tita. Okay, karon naman, balikan ko naman natin mga dugang ng mga greetings. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami Kabayan si Tito Wilma, magabasa na sa atong sinisulat, ba? Kaya siyempre, ang atong sinisulat, naghalin sa atong messenger. Ang atong letter sender, asawa ni siya. Ha? Mamati kita. Alin sa atong messenger ang atong sender, nagapatawag siya sa ngalan Leah Shane. Kagang sulat ni Leah Shane, nagasiling. Dear Tita Wilma, maayong adlaw lang sa imo, kag sa nagapamati sa programa This Is My Life, kag sa mga nagatanaw man sa FB Live. Tita Wilma, dili lang po nagpadala sa akong problema kay daw hapos kag daw kadasigid sa pamatyagan ko. Pagkalan ako kay Leah Shane. May bana ako sa kabataan. Hindi lang kami mag-insaktuhanay. Sang bana ko, na si Ray. Tungod, abi mo isa kabet. Ginhambalan ko na siya nga hindi pagastuhon ang natago-tago ko nga kwarta ay para sa enrollment sang duha namon ka bata. Kabalo ka, tita, pareho nga college na ang amon kabataan.
man ako gusto na mag-away kami kay magalala lang ang problema ko. Galing, nagakapikon na ako sa iya, Tita Wilma. Pati man ang akon magulang nga lalaki. Daw hindi ko maintindihan ang akon bang. Pero, sa tihak na bahin, pilit ko man siya nga ginaintindi. Kay, wala na siya obra sa karon nga pandemic. Pero Tito Wilma, ako naman ay nagaproblema. Ilabi na sa galastuko namon dari sa sulod sa balay. Tagang hindi ko maintindihan, imbis nga makabulig siya, nakatuon pa siya na magkuha sang ginatipon kay ginatago-tago ko para sa pag-eskwela sang amon duha ka ba. Ito hindi man siya addict, pero nagakawili siya sa pagpanahon. Daw silot sa akon ang iya ginahimo subong. Hindi ni siya amo Tita Wilma. Hindi ni siya sang una kabalo magpanahor kag wala gid. Pero tungod man sa sitwasyong subong, ang hagad-hagad, bisa nagahambal ko nga hindi pwede ang tipon-tipon. Pero kung kita, gulpi lang siya nga mangindulaan. Abi mo kung kita na umul na gid ako sa iya. Daw ka nami malalampusan haw, galing, ginatagaan ko man konsiderasyon. Pero sining ulihi, Tita Wilma, naghambal na gid ako. Nga konsuliton pa niya ang iya ginhimo. Basi kon ipabarangay ko na gid siya, bisan ba na ko pa? Insakto man bala ina, Tita Wilma, kung anong maayo ko nga himuon man, kabudlay sang amon sitwasyon. Hindi kadaan kahulag sang gusto mo, tungod kadamo sang ginadumili. Diri lang kutob, ang nagatakod, Leia Shane person. Anyway, sa atong sini letter sender, sa karon nga hapon, sa imo Leia Shane, maayong hapon. Madamo nga salamat sa imo pagpaambit sa imo sitwasyon sa karon. Dire naton makit-an nga wala gid siya pili ang maapektuhan sa COVID-19. Although nga nagahambal si Tita Wilma tanan kita apektado sining punto nga virus ni. Pero amo na bala nga amo na ning ginapangatubang naton pagkatapos nagapasaway pa. Budlay no? Sa budlay gyud. Amo na ning sitwasyon naton sinamo pa sa nagapasaway. Pero ang hambal naman sa iba. Tita Wilma ko mag-focus lang sa COVID niya. COVID na naman ang kuwaon. Problema man nagyapon. O, hindi tatay laing nga paagi para mo sa atong yung pangabuhian. Hipos ka na. Pero sa sitwasyon mo, ang ginhimo iya nga scapegoat sa imo sini nga bana ni Ray. Amo ang pagpanahor. Budlay na iya. Totoo, di ba? Kabudlay ko nga hindi ka kabalo magpanahor, magtuon ka, kag kung ganahan ka, ano gani mayanggaw ka, di ba? Pag mayanggaw ka, sobra ka pa sa aswang na amo na ginakawit niya ang tinago mo, kag nahilabtan niya ang para sa pag-eskwela sa inyong kabataan. Kung iba na ng mga asawa, galagambong na nagkaroon tanan, galinupan na ng mga pinggan, no, amo na bala something. Pero, pasalamat kita, tungod hindi ka iskandalosa. Hindi ka skandalosa, hindi ka mabtik sang kamot bala. Nga kung ano madapan, panghaboy niya, something na mala. Hindi. Ano na niya mahambal niya, Tita Wilma sa imo, hindi layas. Ang problema sa inyo nga duha na mag-asawa.
Kag ang hindi gid man siling amo gid nga klase ang bana mo, gaamat-amat pa lang pangapkap ang tanan. So, samtang wala pa nagdulot, kag wala pa madalman, istorya ko mo siya sa mga. Kabalo kita sa apektado siya, madula niya sa trabaho tungkol siling COVID-19. So, nakita natin ang paghatag mo sa konsiderasyon. Mas nami na gani, hindi mo siya pag-awayon, kundi pahanunutan mo siya, kag pahanunutan mo sa paghangop, kag itastar mo sa iya ang realidad sa inyo pagpangabuhi. Ihambal mo sa iyang nabasyagan mo nga kabudlay. Ang kabudlay nga ginaatubang mo sa sulod sang panimalay, tapos dugangan pagid niya, ano pagidayhan? Kung himuon mo na hambal mo, kung himuon mo na gani iwas, sigiyon mo pa na gani, pabarangay sa kao. Kundi, dako pagid ang problema. Kag, kung pwede pa lang, nasuguran mo na siya nga insyendihon, dikawan mo na lang nga kung daw mga acid ka na, kag daw maninggit ka na. Ito self mo na lang. Kung wala siya mo, pigsagit mo. Budlay, no? Yes, kabudlay, ginamya. Kanda tungod naman sa imo magulang, sa imo utod. Pwede naman sila maistorya. Ang utod mo, ang mga kabataan mo, buligin niyo ko naton, nga insindihon anay naton. Si Ray, si Papa ninyo. Tungod na dila sa trabaho, isa ina sang kalingawan lang niya, pero buligin ninyo ako na maparealize bala sa iya ang matudtod na sitwasyon sa pagpangabuti. Na imbis magbuligay, hindi magpasaway. Kaya ginhimo yan na yan, hindi nalahog-lahog, kwarta na para sa pag-eskwela sa inyong kabataan. Diba? Pero saludo si Tita We sa imo Lea Shane. Ang pagpahanunot ang imo pagpasensya, pagpaubos sa bana mo, ginhimo mo. Kung madugang-dugang no pag inata, pag ang pasensya. Pero updan mo ina sa pagpahanap kag pagpabatyag sa iya. Pero kung daw hindi sa mamati, kag daw daw siya pa ang mamwersa, siguro, pwede ka man makadagok sa barangay sa lupon, ay tatawag mo ng isang istoryahan ninyo. Pwede ka na kapagambay, nga ka nabulig sa ila, especially sa barangay kapitan or sa sino ang chairman sa lupon nila, para nga may ara ka mo. Kasi kasumpanan dito sa uwi, o istoryahan lang, dapat amunin kapag pangabulig sa sila sa pinapangatubang natin sa karon, diba? Tandaan mo lang, in the relation, ano man ang problema nga nag-abot sa aton kabuhi, ilabi na sa aton pagsinalay sa sulod sang panimalay, relasyon sa mag-asawa, relasyon sa magpamilya, hindi nato ginamakuha sa pakusog kag awan, kundi sa matawhan. Kundi sa malupok hindi man pero laylo. Kasi hindi mo makontrol mo inang sudden reaction na pag mahulupok ka dayon. Pero kung makakalma ka after, kung ma-realize mo, paiway-iway, pabulubugnaw, pagkatapos ko sila. Pero sa imo, sa sitwasyon ninyo, pang pamilya, pagpangamuyo, kamusta kabataan? Natandugon ang balitsagon sa bana mo, pasanagon ang iya paminsaron, sa kamasuran sa inyo sini pangabuhi, ang dalagan sa inyo pangabuhi, kinahanglan ninyo ang pag-isa. Kinahanglan ninyo ang pag-ugyunanay, ang pagkabalakay, pagkabalangka, pasensya, paghigumanay. Kag siyempre ang pagpangamuyo. Importante din ito. Panawahi, kag pangamuyo sa mahal nga Diyos, kaysa na siling na bala naton, kung ano man ang aton problema, kung wala ka lagi pautpasan, midnight, kaagahon, kung makabugtaw, kapungkui ba na, kag magpangamuyo ka, istorya siya, sa iya ipautwas ang tanan, pati ako experience-wise, pagkatapos gamagaan ang imugalasyon. Man napautwas mo na mo, hindi nga lukduhon mo na nga lukduhon, kag taguon mo na sa imudinhan, nga ikaw ang magasangkot. Lea Shane, sabay pa. Ang aton man pagpangamuyo para sa iyo. Ang matahong na ambahan nun, kaling kay Gary V, aton man ginadulot para sa iyo.
Di alamon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampingan Padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansay ano nga kalintangan Responsable nga pagbalita Pagdayon na ipalap na Malasig pero sigurado Aksyon nga may dalang pagpalanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Ang girls from Jerry Valenciano para gid sa imo inday Leia Shane, ha? Para sa imo mga kabataan, ang maayo lang himo. Hindi na ta mangita sang gamot. Makabulig kag suportahi ang bana mo pagi sa pag explicar kag pagpanawong sa iya sang realidad sa inyo pagpangabuti. Hindi ta maghagay sa pangita problema amo na ni subong sitwasyon naton, ginapangatubang naton tungod pa COVID-19. Hindi ta gid kita hindi na kita magdugang sang problema naton, ha? Okay, pagamuyo kagahimuon naton ang maayo. Inday Leia Shane, salamat din. Magabalik man si Tita Wilma Dugay-Dugay, pero syempre naton ay dara Celebrity Kojic Soap, pampagpagwapa, pampaputi, pampakinis sa inyo sa skin. Ini siya makabigati na ka-epektibo nga whitening ingredient and kojic acid nga ara sa Celebrity Kojic Soap. Kag iniya accepted worldwide. Sa mga pinalian sa inyo mga punggod, mga pilas-pilas, syempre, problema ninyo mga pikas-pikas, kag kung nagazag ng inyo sini,
nagasag na bila, nagalaylay ng inyong sa skin tungod nagaedad ka mo, ay gamitin ninyo sa celebrity code soap. Ay ginapahugok niya ang inyong sinipangit. Tapos lang man ganito. Habunan mong imubuya, bugos nga lapos sa celebrity code soap, aga kagabi, pabili mo sa sulod sa dunga sa 3 ka minutos, antes mo bunawan, pero unang hindi nga itong sinubuya. Siyempre, kay mas sensitive nga itong skin sa ating face. Diba? Yes, Tita Wilma. Pero di natin pwede mabagalang celebrity code soap. Ara sa mga tsinda. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin, o baka naman. Only Decolgen Forte. Okay, manamyaw kita na sa aton mga kauturan nga nagapod sa aton sa landline ba? Sa landline na. Sa aton sa FB Live. Kay Robert Yasay, mayong hapon lang na Tita Wilma. Watching and listening gali da kay Cherit Gloria. Kaga Maripet Disena, diri sa issue kawayan. Salamat kay Tita Wilms. Kay Marlene Diaz, good noon, tawe, keep safe. Kay Virginia San Antonio Alpinda, Tita We, sakto na istorya ko niya ba na ya kung kagahon gid kay mamati gina siya. Yason, sakto gina iya. Wing Serrano, thank you kid. Kaga magluwas man sina, na mayong hapon man dira kay ara siya. Jose Heherson Lamping Hunyo. Salamat gid. Kag ara man si Antonio Veronio. Pwede nga asawa may hapon sa inyo, Tony. Salamat ginhalong man ka modera. Have a nice day, Tita. We're watching and listening from Doha, Qatar. Tita, greet ko lang tanan nga taga Bangga 3C, Barangay 4 Himamaylan City. Keep safe. Thank you, Tita. Okay. Liza Monte Castro. Mayong hapon lang dira. Ariko tawe sa office, nagapamati sa imo sa FB Live. Vincent Chavez, salamat gid. Abi ko work from home ka. Wow, si Inday Rosales. Inday Norma Rosales, hi and hello. Kag syempre man, Dratcher Alaw, gandang hapon, ask ko lang. Yes ho, wala pa na clear nga ano. Gani, relax lang, wait and see lang kita. Mabatian nyo man ina dere sa mga updates namon sa Action Radio Bacolod, na? Arman Regalado, good PM, Tita, pakigwit lang ko sa misis ko, okay, kid. Kay Inday Ginisugon, maulanon nga hapon, Tita Wilma, sa suro siguro nga mahin sang Negros Occidental nga ulan, gid ay, no? Helen Rios, hello, good afternoon. Happy birthday sa iya ko no BFF kay Alma Borromeo Tamanga. All the ara sa Tarlac City. Okay, Migs, happy birthday and more life with the best of health. Okay. Love you, friend. Miss you. God bless gid. Ara man kay Inday Juden Asong, Inday Juden Aranti Asong sa Concepcion, Iloilo. Mayong hapon lang dira sa inyo, ha? Kamusta lang sa mga taga-Concepcion, Iloilo. Zinaida Hinojales, tawa ka nami isang Facebook, good PM lang da sa imo, Tita. Batian mo ito akong ginlawag, ako na ginagamit ko. Relax lang na bala. Good PM. Please greet happy listening sa mga taga-poblasyon, Valladolid, especially ang mga health workers. Na mga health workers nga on duty, sila ni Karina, kay Shalimar, Cheryl, naman sa ila ba? Bobby Malin, Murphy, Mila, kagang amon, mapisan nga kapitan. Cap Bill Crancer. Keep safe. Enjoy ginaton ang aton work. Okay. Service to the public. Thanks to it. God bless. So, sa mga frontliners naton, yes, gidana. Kay Liza Diaz, maulanon man nga hapon sa imo, Tita We.
palihog lang ko tamyaw sa friend ko kay Ray Ann Cabrera Mahinay, Sir Jules, Ate Margie, Elma Nanay, Maura, Jane, kag sa pinaka-supportive nga staff, Ma'am Tata, keep safe and God bless sa imo program. Mao nga mga anak mo. Kag araman si Ligay, Achivar, tawi happy listening, Mary Ann Gumire, Kawayanan, sa Kawayanan. No? Okay, introduce Sir Yes, kay Ligay. Yes, oo, Tita Wilma. Araman si Alex Fuentes, good afternoon sa This Is My Life. Reaction, Tita Wilma, happy Thursday sa imo ta. Salamat man sa imo. Action Radio and happy anniversary, more power. Yes, Helen, salam. Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, Ma'am Wilma, monitor your wonderful program. Keep safe. God bless everyone. Likewise, Ma'am. Ikaw, kit. Mel Churita Ferrer, good afternoon, Tita Wilma. Bok, hadamo-damo sa ila. Okay, balikan ko naman na karon ang dugang. Relax lang da. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Amo na yung solusyon, amo na yung sabat sa imo ginapangita. Kaya ini-extracted halin sa Margusto, Balungay, Alfred, Carolina. Mabakal mo ina sa mga suki mo man mga butika, siyempre kung ikaw nagka-problema. Maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila Kanina sa intro Bayabas, padala nila din sa akon sa sa messenger picture gidya sa native na Bayabas. Bukon lapit-lapit lang kagdara lang sa tiyak gusto gina mo kay si matamis-tamis ginayabas sa native nga Bayabas. Ang Bayabas pang patahong sang kutis, sang imo kutis, kag pampabaskog pa sa aton immune system. O di ba? Kung ang hambala naman nila sa pagluto, iban ginagamit na nila pang sigang. Muna, isa na yan, magluwas sa basta pang paaslong. Ang sampalok, sa Ilonggo, na magluwas sila sampalok, syempre, ang iban sinigang sa Bayabas. Kasi wala ko nakatilaw sa Bayabas, mas rainan ko na di. Damo klase nga sinigang mo, di ba? Pero siling nila ko, no? Mas the best na sinigang sa Bayabas. Amo na balik ito, try natin ina, kay amo na ko nung pinaka-the best. Kay tungod sa maluwas nga maaslong, may, pinasahi, nakanamit sang sabor, kung Bayabas ang ganito mo sa imong sinigang. Si, kabalo ka naman basta sinigang, kung wala aslong, hindi na yan sinigang, kundi simple lang na nga, gin pabukalan, dugin laga mo lang siya bala kumbaga, di ba? Kasi sa Bayabas, may ara na yan nga pinasay nga sabor, kag syempre mahambal naton, may ulo aslong pa, may jutay nga tanison pa, tuod ang ginagamit nga sansigang luto gali na Bayabas. Ano to luto gali iya? Amo na iya galing ginagamit? Ay huong nga mga anak, anyway, okay lang na. Pero ang mas iya nga manami nga benepisyo sa Bayabas, siyempre ang iya nutritional benefit, di ba? Kadamo-damo sa iya benefit. So hindi ko na iya ang makuha mo bala sa iya magluwas sa carbohydrates, fiber, sugar, calcium,
damo pa gid may mga potassium, may zinc, pero ang iban pa gid nga mapusla na to sa bayabas, ano, ma-control niya ang imo blood sugar level. Wow! At kay ginapa, healthy niya ang imo heart. Kay ang bayabas is good for the heart. Kay nami man ang bayabas, sa masiling naton sa mga babae nga nag-experience sa menstrual cramps, di ba? Kung nag-abot mo ng imo menstruation, inang daw nagapalang anong imo sini mga halinsawak pa idalom na mag-menstrual cramps ikaw nan. Kag dako man ang bulig sini sa digestive system, kay nga gina-control sa bayabas ang mga hindi nami nga mga bacteria nga sa aton tiyan. Kag nagapa-lose weight. Kung magkaong kabayabas, nagapabuhi nila sa imo kabugaton, kay ginalimpyuhan niya ang imo tiyan. Nagapanamit gid sa imo skin. Ilabi na gid kung ikaw ang may punggod. Ini ang isa sa mga prutas na nagapabaskog man sa imo immune system. That's why nga next time, sa namal ni Netsuwe, magsigang na, o din ka pa, try ko gina. Kung may luto nga bayabas, try nyo man. Good luck, pero ako isa ini sa mga paborito ko nga pruta. Ang bayabas ba? So, salamat din. Panaya nga ito lang mag-share sa inyo pero nga hapon. Di ba, Tita We? Ang mga may akni-akni, gani. Di ba? Nami, ina siya. Di ba? Okay lang, Tita We. Kag, syempre man, sa mga kauturan na ito, ari ho, kung gusto ninyo mag-loan, kung lang ang kwarta, dala, no problema din. Sa inyo manegosyo, gusto ninyo, or whatever yung kinanglan nga, may invest ka mo, or kulang din dyan, kinanglan sulod ba like, kinanglan din ka mo nga mag-loan, arang atong Golden Sun Finance Corporation. Pwede ka mo nakatawag sa Golden Sun Finance Corporation sa cellphone number 0925-708-8424. Inquire ka mo kung ano ang klase ng loan ang gusto ninyo. May landline man, pwede ka mo magkatawag 4348788 kag 7076730. Basta may requirements lang ka mo, na kompletong requirements ninyo, may dasig ang pag-process kanyang approval sini. Tandaan nyo lang, manubo ang ila-address na ginatag. Maayo pa ang servisyo. Ang Golden Sun Finance Corporation, ara lamang nahamtang sa Lopezina Street, din sa siyudad ng Bacolod. Lopezina Street, din sa ginsangan, sa corner, San L.N. Agustin Drive. May mga branches man sila, kay may office din sa Bacolod, may mga branches sila dila sa Ciudad San Bago, sa Kabangkalan, sa Silay, sa may Victoria, kagara man sa Dumaguete. Okay, relax lang. Golden Sun Finance Corporation. Kita mabalik pagkatapos din. 24 hours in germ protection. Shield Bad Soap, Shield Bad Soap. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. So certified. Work. Namot ko nag-shagit, pero pa-shout out ang isang bag ko, no. Ay, oo nga mga anak mo. Okay lang. Yes, salamat din kag mayong hapon dara kay Miss Heaven na kanagali. Okay, salamat kita. Kay Arman Regalado ka, of course. Kay Jonah Bailon sa Gloria. Thank you. Gid karon nanti ugasan apliki or aplice. Miss Ems Aboso, thank you gidala sa bugos nga pamilya, mayong hapon lang sa inyo. Kag magluwas man sina Tito We, ara man nagapod sa atong Salinsky Islabon, Villanueva, Chinky Salandron Salgado, kay Via May Tabuena, Tito We, kay Bambi Padernal, kay Arlene Jucadis, kay Angel Marania Catalbas, good afternoon. Subong man kay Paning, kay Paning Flores. Kay Paning Flores, kay Liza Sonsion Dihardo, Mary Jean Genovea Tagaduar, good afternoon. Kay Adrian Pearl de la Cruz Wing,
pati nga mga account. Salamat man Namo Jesus, Nano Jesus. Dratcher Alaw, salamat man kay Ayo John Repilahio, kay Dinya de Chosa, Ryan Nardo, Augusto Tadia, kay Ronaldin Armamento. Mayong hapon man dira kay Ruming, kay Jerome Dinoy, kay Ara man sa sining hapon. Yes, sir. Fernandini Quadernal Jr. Thank you, good sir. Good afternoon. Good afternoon, Kuya Wilma. Stay safe and healthy. Kay Rika Joy Campbell, good PM, tita. Watching Lambo Kabangkalan, Tamyo Kulenta tayo. Primo na Kora Nuy sa may Talimagaw, Kamindangan, Kawayan. Aparte sa ila. Kay Younger Esquivel. Am I right, Tito Web? No? O Esquivel. Watching from Talisay. Kept safe to Wilma. Virginia San Antonio Olpinda. Yes. Tawe, sakto na istorya niya. Okay. Kay Robert. Okay. Dahil na sa Rika Joy. Sa Rika Joy Campbell. Yes, so. Salamat din. John Michael Milastayco. Good afternoon, Tita Wilma. Salamat din. Guwapa ko. Wow, guwapa ko. Dapat na ilong. Never mind. Okay, salamat din. Balikan talang kamo, Carly. Relax lang kamo dira, ha? Okay. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo,
para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Pagintawe, kanto kita sa pagbasa sa mga zodiac sign para mag-second text sa ka-horoscope sa karon iya nga hapon na ang mga nag-celebrate sa ilang sini birthday. So, happy birthday sa inyo kag sa mga nag-celebrate man sa ilang wedding anniversary ng mga sawana. Stay healthy and safe lang sa inyo. Na can be happy every day, be thankful sa tanan nga blessings na ginahatag sa itong sa mahal nga Diyos sa adlaw-adlaw din na kagkabay pa na ma-overcome nato ni tanan. Yes, Tita Wilma. Unahon na ito ng zodiac sign nga Leo. Ha? Ang mga Leo, mo ining mga netaw Hulyo, 23 to 22. Karon nga adlaw Leo, pila sa imo mga trabaho ang matapos mo nga daw hindi ka bala kabatsyag kakapoy. Kung gustuhon mo, madamo ka pa sang mahimo sa bugos nga adlaw. Kinahanglan na gid ang disiplina sa kaugalingon para ikaw mas pagid nga mangin productive. Masuwati mo nga mga numero 2, 10, 12, 24, kag 32. Avocado green is your lucky color. Sa mga Virgo, ang mga Virgo naman ito, Agosto 23, tugtog Setyembre 23. Virgo, sa gusto mo kag sa hindi, kinahanglan na maghulag ka na din. Kinahanglan, umpisahan mo na ang paghulag. Tungod nga, hindi mo na mabalik ang mga nakaligad sa imo kabuhi. Kinahanglan niya magpadayon ka, hindi nga magpabiling ka sa sitwasyon mo subong, ha? Kaswati mo nga mga numero 3, 11, 15, 34, 39. Lucky color, lavender. Sa mga libre naman, ay mga libre na tao, Setyembre 24, tugtog Oktubre 23. Libra, hindi matapos ang problema mo kung hindi mo inapag-atubangon. Kinahanglan atubangon mo gid siya kag pangitaan sang solusyon. Hindi mo pagpawalaan. Hindi ka magduha-duha. Hulag ka. Maswerte mo man nga mga numero 9, 18, 29, kag 42. Sapphire blue is your lucky color. Sa mga Scorpio, ang mga Scorpio ni sa Oktubre 24, tugtog Nobyembre 22, pamati ang imo sa ni horoscope. Ha? Makapaayo sa imo nga magpulo panilag ka anay, tunan mo anay mga natabo, kag among pagpahayag mo sa imo opinion. Hindi ka lang sila nga basta nga magtusmog-tusmog lang sa ila istorya. Kaya basta mahulihan ka ba? Maswati mo nga numero Scorpio 3, 7, 12, 25, kag 36. Sky blue is your lucky color. Sa mga Sagittarius naman, mga natao Nobyembre 23, tugtog Disyembre 21. Ano man ang matabo karon nga adlaw, pinsaron mo gid ha. Saan mo gid sa pinsar mo sira? Ano man ang matabo karon nga adlaw, magpakabakod ka. Hindi ka basta-basta nga magsurrender. Peace of the world. Maswati mo nga mga numero Sagittarius, 2, 10, 18, 24, kag 32. Purple is your lucky color. Kadto kita sa zodiac sign nga Capricorn, Disyembre 22, tugtog inerja sinwede. Kamu naman yung mga Capricorn, hindi malain ang mag-enjoy. Hindi malain ang mag-enjoy. Pero hindi nyo lang pagkalimta na inyong mga responsibilidad na dapat ninyo tungdan. Kag maghalong man tungod sa pandemic na atong ginapangatubang sa kanya. Maswati ninyo nga mga numero Capricorn, 18, 26, 39, 39, kag 45. Golden yellow is your lucky color. Ina ang unang nabayin sa ito mga zodiac sign para mag-session sa ka-horoscope. Ang ito na ni Dr. Pinoy, Choline Capsule na 100% pure choline. Wala lamang chemical, wala lamang. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan ano nga kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin.
O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bibit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Sa puso natin ang pagbasa sa mga zodiac signs para sa atong tag-seka horoscope kay Ara nagaupod sa atong si Tyronia Jocardin. Mayong hapon lang na sa inyo ba nga mga anak ang muhuo, no? Sa inyo dira, salamat din. Caroline Lutero, kay John Michael Nila Spaico. Oo, kailan ka mo da, karon lang. Ang Aquarius, kita Wilma, nga? Aquarius, mga natao Enero 20, to Pebrero, Chelsea 8. Aquarius, ang madugay mo na nga ginapangita, posible, ara lang sa palibot. Hindi ka na magkadto pa kundi yan ang mga malayo. Balik daw lang likod mo, kaya ara lang na siya ayon. Imo magsuwati nga mga numero, 12, 28, 34, 37, 45. Your lucky color is peach. Sa mga Pisces sa Febrero, Justin Weather, to Marso 20. Ikaw naman, Pisces, hindi ka magsugod sa paghimo sang bag-o nga project kung wala ko matatapos, no? Kung wala ko pala natapos ang insuguran mo. Kaya nga abaw, mauyang ka lang sang tanan mo ina. Uyangan mo lang din. Dadi ka kung sanay antes ka magsugod sang bag-o. Mas suwati mo nga mga numero 5, 9, 18, 23, kag 42. Red ruby is your lucky color. Sa mga awis naman, Marso 21, tugtog Abril, Justin 9, ang madamo iyang magapangita, kag magahandong, magupod sa imo, para nga sila man mangin productive. Kaya nga, nagapati sila sa imo, ikasarang kag abilidad. Mga magtuwati mga numero awis, 21, 34, 40, 44, kag 45. Your lucky color is brown. Sa mga Taurus naman, Abril 20, tugtog Mayo 20. Mabudlayan ka, na? Mabudlayan ka kung tago-taguan mo lang, kag sulukon mo lang, ang imo na hibaluan. O, ilabi na dito ang problema, ina.
mas makapaayo sa rules, pagpangayo ka advice, pangayo ka opinion, sang sa magpanimuron ka dira sa higad. Mga masuwati mo nga numero, 726, 31, 39, kag 45. Baby pink is your lucky color. Kaya sa Tayo, sa Gemini, ang mga Gemini, na tao may 21, tugtugon yung 21, no, kalayo sa nila pamensar mo, nagasaurungan ka, ano tuliro, Gemini? Importante lang din karon nga adlaw mag-focus ka sa imong ginahimo para nga hindi ka magsalang. At wati mo man nga mga numero. 7, 15, 21, 29, card 32. Maroon is your lucky color. Cancer, Hunyo 22, tugtog Hulyo 22. About Cancer, hindi pagsilita ang kaugalingon mo. Nga mahimo mo ang tanan nga bagay. Nga kaugalingon mo lang ang saligan mo. Hindi ka na maguyang pasang imo ora. Mga masuwati mo man nga mga numero, 2, 12, 24, 32, card 40. Avocado green is your lucky color. So, nabatiyan nato na itong dagsa zodiac sign para mag-session dagsa ka horoscope para karon nga adlaw Webes, Agosto 20 to 2020. Na, may yung hapon lang da. Kay Ginisugon, kaon tamangga nga hilaw with ginamos palaway-laway. Anyway, thank you gid sa imo inday Ginisugon dira iya sa may Valladolid. Kag mayong hapon lang dagali da tawe nalipat ako, na kay Nanay Girom nga gwapa kay Tatay Romeo nga gwapo nga nagaluto budbud kag puto kag alupi kag gingka nga manamit abaw dira sa may Christian Banga Christian. Salamat din. Anyway, Action Radio Philippine Standard Time in Punto Los Tres ang ito na night 3 o'clock prayer. You died, Jesus. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe.
Radyo. Makulong nun kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Madayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinaka... Sabay si Tito Wilma of the anay ninyo ako sa pagpagamuyo pang Horacio Emperata bago sa COVID-19.
Oratio Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, sing may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen, Lord. Madamugin nga salamat tayo sa mga palanggang mga tayo palamati, kabay pangamamatian, ang atong sinipagpangamuyo, pagpangayo na itong pang kaluoy sa mga namatid. Madamugin nga salamat, kag salamat lang sa pag-upod ninyo kay Tito Will magkaroon ng hapon. So stand by na sa ito na itong mga drama, mensahes ng pagkikugma. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!